Pila ka mga negosyante sa Bacolod City ginalauman ang mas mataas nga kita subong nga Semana Santa. Simbahan handa na sa pagdagsa sa mga tumuluo. Yaring report. Sentro sang pagpamalandong kag pagpakigbahin sa mga Katoliko sini nga Semana Santa sa syudad sa Bacolod ang San Sebastian Cathedral. Pero kung kadam-an nagapamalandong, nakita ini nga oportunidad ni Janjan nga makadugang kita sa ila car wash. Ay, gabay pa, madamo ko makita eh. Tapos? Mapasalamat sa babaw. Masobre na isa katuig nga nangindalang pa ni Janjan ang simbahan. Suki sini ang mga tumuluo. Ang tip nga makuha sa car wash kag pagbulig sa mga motorista nga magparking, dugang nga bulig sa iyang pangabuhian. Sa entrada sa katedral, yara ang grupo ni Nanay Cora. 45 anyos na madugay nga nagabaligya sang religious items. Sa edad niya 66, napatapos sining 8 ka mga kabataan pinaagi sa pagbaligya sa mga kandila, libreto, kag rosarito. Wala gid ko guro ga ekspektar nga magtaas gid ang amon binta ni kay do ka pulupigado gid subong. Balo ka basta wala klase nga amon dibintahan ay medyo manubo-nubo na. Sa kada bracelet nga mabaligya, may ara ini 20 tub 30 pesos nga ginansya. Apang subong nga Holy Week, ginapaabot na ang pagdagsa sang tumuluo kag kahigayunan nga mapadamo ang magbakal sang ila baligya. Sigado gid ko tama eh. Kay dudulungan ang graduation, closing, tapos mga graduation naman. Ikaw, ano pangamuyo mo para magmayong benta mo? Okay lang, makakaano ta sa isa kadlaw katatlo. Panawagan sa simbahan nga dapat hindi madula ang matuod nga kahulugan sa Semana Santa. Ini ang pagpamalandong kag magpakigbahin sa kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang aton manluluwas nga si Jesucristo. Tani magbinuligay kita. Subong panahon sang Kwaresma, panahon sang pagpamalandong, panahon kung sa diin nag-antos ang Ginoo para sa aton. Tani pamalandongan man naton kung paano pa mangibabaw ang pagkidait sa aton tunga. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.